Sa number 3, Negros Power kag Noceco nag-anunsyo sa masobra 1 peso per kilowatt hour nga pagnubo sa bilis ang kuryente para sa Pebrero. Halin sa 13.11 pesos per kilowatt hour, mangin 11.44 pesos per kilowatt hour na lang ang sukot sa bilis ng kuryente para sa bulan sang Pebrero. Ini ang ginanunsyo sa Negros Power. Piso kag 66 sentimos ang ginbuhin sa balayran kada kilowatt hour. Buot silingon, kung nagakonsumo ang isa ka panimalay sang 200 kilowatt hour, makakinot sila sang 322 pesos para sa sini nga bulan. Di bangod nga nagnubo ang generation cost halin sa wholesale electricity spot market o kun WESM. Kasunod man ini sang normalization kag synchronization sa mga power plants sa Visayas grid. Samtang Negros Occidental Electric Cooperative o kun Noceco ang nag-anunsyo man sang 1.0220 pesos per kilowatt hour nga ginubo sa bilis ang kuryente. Halin sa 12.87 pesos, mangin 11.87 pesos na lang ini.